Mga pugso sa aton siya pa report pagbaisay nagresulta sang pagpanaya sang ginaligar almas lutang sang isa ka retired police sa kasiringan sa San Isidro La Paz. Sa insidente, nakuhaan sang video. Nakatutok Thessalonio Ordales. Makitaan sa sining video ang ginupload sa isa ka concerned citizen sa social media ang pagbaisay sa tunga sa duha ka mga lalaki. Mga 20 segundos lang nga nakaligad nagabot ang isa pa ka lalaki nga nakamotorsiklo. Mas naginit pang komosyon sang may gingabot sa Yabulusa ang lalaki kagintaya sa duha. Sa pagpangusisa sang Jimmy Regional TV News Team, natukiban nga diri sa bahin sang Burgos sa Ville sa Barangay San Isidro La Paz na tabong insidente. Ang mga lalaki sa video, amo sa Jerry Diocampo, 61 anyos, anak sini nga si Gerson Diocampo, 27 anyos, kagang ila na kabais nga si William Dilay, 51 anyos, isa ka retired police. Sa investigasyon sang La Paz PNP, nagumpisa ang komosyon sa naglabay ang pickup nga ginamaneho ni Dilay, kag natrasara sa dalan bago sa nagapundo nga pribado nga jeep. Nagabot sa Gerson nga ginistorya ang driver sang jeep nga magatras, apang sila gaduha ni Dilay ang nagbaisay. May mga previews na nagali sila nga kanya nga ano dyan nga dang hiligutan nun siguro may mga kay daw bati ko sa barangay may ara na sila nga ongoing man nga kaysa ara sa barangay nga ginakuan nag-agi sa lupon ginahiring. Makitan man sa video nga samtang nagalakat na palayo si Dilay, ginhaboy siya sang bato. Ang depensa ni Gerson, Ginakatuwa niya diya si Papa nga diin bata mo pagwa kay patyon ko. Ito siyempre kay Papa man niya maka self-defense siya, hindi siya maglayo ang antad lamang mga sampol magbunot ka na muna kundi siyempre pwede pa masagang ma'am. Pwede pa maagaw ang pusel. Kaya mo ito mga pag-abot ko dira ma'am sa may video na gitong nagkuhan nga ara ko sa video. Amo na yung motor gamit ko. ginpadulungan sang news team ang balay ni Dilay nga yaraman sa perahong nga barangay pang wala siya diri. Sa blatted naman sang La Paz Police, ginaligar ni Dilay nga ginbuyayaw siya ni Gerson rason sang komosyon. Ang lalaki nga nakabisikleta sa video amo si Dex Vihil nga nagapanindugan gid nga may pusil kuno si Dilay. Pag ano yung subol sa Kitumuroy, nag-abot sa sang 22 nga pusil, kagi nagtutok. Sunod naman sa La Paz Police, wala sang na-recover nga armas ang nagresponde sila sa lugar. Natala ng aliwat nga magatubangay sa lupon sa barangay ang magtimbang nga kampo. Nasuno kay Kapremya Sultis, makapila ka beses na gidman mag-away bangod sa pareho nga rason ang sitaanay sa dalanon. Ang pamilya do kampo sa karon ang desidido naman nga magpasaka sang kaso batok kay Delay. Upod kay Romel Porquia, Thessalonio Ordales para sa GMA Regional TV Early Edition.